Mga kapuso, abiso sa mga ginikanan nga bantayan sang maayo ang mga kabataan nga hindi maghampang sang posporo. Sa Mansaya Lapuz, isa kapuloy-an na sunog sang naghampang sang posporo ang pila ka mga kabataan. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Pasado las 7 kainas sang agas sang ginlamon sang kalayong puloy-an sang pamilya Villodres sa barangay Mansaya Lapuz. Gakarab-karab ang pom. Tiyan mo, napagsulod namon, gimbuligan na namon kabasya. Tapos dako na ang kalayo, inalabot ang plywood namon. Kombinasyon sang konkreto kag light material sang puloy-an, maswerte nga wala maurot lamon sang kalayo. Isulod ko di yun lantaw namon, gabi ng kalayo, giman, di na masarangan. Nanakagay si Pabon, di basya namon, gali hindi gimagwanta, yung tawagan mong bimbiro, to yun Gilayon man nga nagresponde ang mga bombero kag nagbulig ang ilang mga kasilingan gani matasik nga napalong ang kalayo kag wala na maglaptas sa kaiping nga mga puloy-an. Dito na ibaluan nga may duha ka bata nga naghampang sang posporo. Kag dito nila siguro nahaboy sa foam nga ara sa stockroom sang amo nga puloy-an kag nagdabdab. Wala man sang may nasamaran sa nagluntad nga sunog, ginabanta 30,000 pesos ang balor sang propiedad nga ginlamon sang kalayo. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.